pesos nga bilisang shabu na recover sa magnobihanay sa isa ka buy-bust operation. Sa balita nasyonal, pagsuspender sang Universal Healthcare Law ginaduso sang PhilHealth. Estados Unidos magahatag sang 126 milyones pesos para sa edukasyon sa Pilipinas sa tion sang krisis bangod sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Hunyo 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa na. Mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Na-record ang bagong 5 ka COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod, samtang isa naman sa Banwa sang Hinigaran. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force, sa bagong kaso, 4 ang mga Bacolod non OFWs, kag isa ang locally stranded individual o LSI. Base man sa DOH 6 Case Bulletin number 84,
Sa Bacolod City nagpositibo sa virus ang 37 anyos nga lalaki nga OFW, 40 anyos nga lalaki nga OFW, 35 anyos nga lalaki nga OFW kag 38 anyos nga babae nga OFW kag ang tanan naka-facility quarantined. Nagpositibo man sa virus ang 38 anyos nga LSI nga residente sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania nga nagikan sa Metro Manila. Ginanunsyo man sa DOH-6 nga positibo sa virus ang 30 anyos nga lalaki nga LSI nga residente naman sa Banwa sang Hinigaran. Sunod sa DOH, naka-recover sa masakit ang duha ka Bacolod non OFWs kag isa ka Bacolod non LSI. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 164 na ka COVID-19 cases, 47 ang aktibo nga kaso, 106 ang naka-recover kag 11 ang napatay. LSI, apat sa OFW. Dua ka babae, ni tanan sa lima, dua ka babae, tatlo ka lahat. Ang LSI, tikin natapos yan na ng 14 days niya, nakagwa na siya. Pero, ang quarantine naman siya sa bungay, transfer na lang siya sa facility. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Grace Tan sang IATF. Nakumpiskara masobra 11 milyones pesos nga balor sa suspected shabu sa drug buy-bust operation sa isa ka apartment sa isa ka subdivision sa Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod, kahapon ni adlaw Hunyo 18. Ang operasyon ang ginpatigayon sang Regional Drug Enforcement Unit kag City Drug Enforcement Unit sang BCPO. Ginkilalang subject sa operasyon nga si Joy Diamante, 18 anyos, kag nadakpan man ang iya karelasyon nga si Rafael Cantuar, 23 anyos, parehas nga residente sa Purok Langis, Barangay Banago. Sunod kay Lieutenant Thursday Castillo, team leader sang RDEU, naglawig ang duha ka bulan nga monitoring sa otoridad sa subject kasunod nga nagasaylo-saylo ang maini sang apartment. Sunod kay Castillo, isa tubtub duha ka semana nga nagatiner sa apartment ang subject sa operasyon kag nagausar sang rent a car sa transaksyon. Na-recover sa operasyon 1 kilo kag 10 gramos ang suspected shabu nga may market value nga 11 milyones sa 65,000 pesos. Ginapahayag ni Diamante nga nagabantay lamang sila sang droga kag siya nagatransaksyon kag ginatagan sila sang 2,000 tub 3,000 pesos kada semana. The counting, sir, na-recover natin is 1 kilo and 10 grams. Sir. Bali, sir, 2 months ang monitoring natin sa mga subject persons natin kasi ang ginagawa nila, sir, palipat-lipat sila ng mga apartment. Kumbaga yung apartment na to, sir, makonsider natin na storage na nila ito, sir. Okay. Oo, sir. Every time na makabatsyag sila, sir, makaramdam sila na may mga nagmamonitor na tropa, automatically, sir, reside sila agad sa jump na naman sila ng bagong apartment. Kabahin sa ang payag sang RDEU team leader nga si Lieutenant Thursday Castillo. Ginkakibot naman sa mga opisyales sa Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod nga milyones sa pesos nga balor sa illegal nga droga ang ginatago sa isa ka apartment sa sulod sang subdivision nga sakop sang barangay nga na-recover sa buy-bust operations ang Regional Drug Enforcement Unit kag Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit kahapon nga adlaw. Sunod kay Barangay Kapitan Rosini Distrito, wala sini ginapaabot nga dako nga bilis sa illegal nga droga ang ginahupot kag ginabaligya sa isa ka 18 anyos nga babae upod niya nga nobyo sa ilang nga lugar. Pagpatag ni distrito, hindi residente sa ilang nga lugar ang manadakpan kag sa iya investigasyon nagatiner pa lamang sa among apartment sa sulod sang 3 pa lamang kadlaw. Ginpasalamatan ni distrito ang mga kapulisan sa pag-usoy kag maidid nga surveillance bato kay Joy Diamante kag sa nobyo sini nga si Rafael Cantuar. Liwat nga nagpanumdum si distrito sa matag iya sa mga apartments, dormitories kag boarding houses sa ilang nga lugar nga dapat ipahibalo sa barangay ang mga bago nga nagarenta nga persona agud ma-monitor sa husto may kang tanan sa COVID-19 health protocol. Sunod sa kapitan, ang barangay ang may standing resolution nga dapat tumanon ni sang mga negosyante sa amo nga lugar. Na-recover naman ang kapin 90,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu sa isa ka high-value target sa buy-bust operation sa Purok Sampaguita, Barangay 4, Syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Huwebes. Ang nadakpan ang ginkilala kay Michael Mazo, 37 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Talisay City PNP Deputy Chief of Police for Operations, Police Lieutenant Ray Cordero, ang suspect ang rank 3 sa listahan sa mga kapulisan sa Syudad sang Talisay sa bahin sa illegal nga droga. Nakuha sa buy-bust operation ang 14 ka plastic sachets sa ginasuspetsohan shabu nga nagabalor 90,000 pesos kag kwarta nga 2,800 pesos. Si Mazo ang preso karon sa custodial facility sang Talisay PNP para sa nagakaigo nga disposisyon.
Arestado man sa bypass operation sa Police Station 2 ang duha ka persona ang ginakabig street level individual nga nagbaligya sang Shabu sadtong Miyerkules ang gabi. Ang manadakpan ginkilala nga Sanday Gladys Ruby Pilarta sang Barangay 10 kag Edison Saho sang Barangay 14 sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station 2, 14 gramos sang shabu ila recover nga may street value nga 112,000 pesos. Sunod kay Gabana, sinima naman ang surveillance nila sa mga suspect antes sa dakpan sa Purok Tambi Palad, Barangay 10. Nagapabilin sa custodial facilities ang Police Station 2 ang mga suspetsado samtang inipreparar ang kaso batok sa ila. Nagpasalamat man si Gabana sa suporta ang hinatag sa pumuluyo sa din paagi sila impormasyon nangin positibo ang ilang drug operation. Dakop man ang isa ka babayi sa bypass operation sa Purok Katipanan, Barangay Paloma, Banwas ang Valladolid sa tong Miyerkules las 9:43 ng gabi. Ang suspect ang ginkilala kay Marisa Aguirre, 48 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Na-recover kay Aguirre ang balor 70,000 pesos ang ginapatihan shabu, 1,000 ka pesos nga bypass money. Ang suspect kag mga items ang yara na sa Valladolid PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Ginalantaw karon ang Ipogon Robbery Hold-Up Group bilang mga persons of interest sa likod sa mapangawat na pagpatay sa isa ka Belgian national nga si Carlo Nolens, 76 anyos, nga pumuluyo sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Iniresulta sa investigasyon ni Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 4. Sunod kay Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Biñas, armado sa matagas nga kalibre sang armas lutang ang grupo, kag handa mamatay kag manginmatay. Sunod kay Biñas, apisan nakpan na ang leader apan nagparan ang ila recruitment sa Negros Occidental kag malapit nga isla kag riyon sa mga nabilin nga grupo. Sunod kay Biñas, ulihin nila nga biktima ang manugbugas sa Barangay Banago kag ang talatapan sang Noneco. Miyembro man sang Ipogon na natakpan sa Barangay Sumag nga may dala M16 Armorite Rifle kag granada. Sa karon nagabinuligay ang CIDG, Regional Intelligence Division kag Operation Unit sa Bacolod kag Negros Occidental. Na-identify natin nga grupo tungkol sa family name nila. Kasi mostly sa mga members ini belong sa family name nga Ipogon. Muna siya ang nagagawa sa atong investigasyon. So, kung halos ang mga miyembro, kung hindi ang last name is Ipogon, ang middle name Ipogon, mag-pariente. Ang kabayan sa pahayag ni Colonel Henry Biñas ang BCPO. Wala pa sa may matumod nga suspect ang San Carlos City PNP sa pagpatay kay Barangay 4 Kagawad Novo de Ocampo sa Miyerkules sang aga. Sunod kay Police Major Mark Angelo Junco, hepe sa San Carlos PNP, padayon pa ang ila pagtipon sa mga ebidensya nga pwede iangot sa among krimen. Nakakuha sila sa enclosed circuit television o kon CCTV footage apang hindi makilala ang mga suspect bago naka-mask ang mga ini kag nakasakay sa scooter. Samtang tanan nga anggulong ginatutukan sa otoridad, labi na ang angot sa iya negosyo bilang isa kagawad kag iban pa. Dugang ni Hong Kong, ginausisa nila kung may kaso sadto sa Diocampo apan nagpamalibad ini nga ipalayag bawod padayon pang ilang investigasyon. Naibaluan ang biktima ang ginluthang malapit sa puloy-an sa mga suspect sakay sa motorsiklo. Patay naman ang isa ka 27 anyos nga lalaki matapos makuryente sa atop sa inapuloy-an sa Purok Fatima, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod, kahapon sang hapon. Ang napatay ginkilala kay Nico Braille Baculna, nagatrabaho bilang part-time surveyor. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Station 9 Commander Police Lieutenant Jonito Pastrana, ginpahayag sini nga ang sang temprano pa nagreklamo na ang napatay nga nagalain ng iya pamatyag kag naglisensya nga magsaka sa atop agud magpaningit sang Indian Mango. Aksidente nga nabutong ni Baculna ang kahoy nga nasabit sa kable sang kuryente kag natandog ang live wire. Giningagaw padala sa South Bacolod General Hospital sa ang biktima apang gideklarar nga patay sang attending physician.
Kag sa katapusan nga balita lokal, ginalagar ni 302nd Infantry Brigade Commander Colonel Noel Baluyan nga nagapangayo kayo sa pumuluyo na enkwentro nila nga miyembro sang New People's Army ug NPA sa sitio Talingting, Barangay Luyang, Banwas sang Mabinay. Suno kay Baluyan, nakabaton sila sa impormasyon nga ginapangayuan sang kwarta sang NPA ang pumuluyo nga nakabaton sang Social Amelioration Cash. Dugang pa sini naghatag sang kahadlok sa pumuluyo, rason nga gilayon nila ini nga ginaksyonan sa diin sa sini nga enkwentro patay ang 5 ka NPA kag pagka-recover sang mga armas luthang. Wala naman sang may sibilyan nga nadalakig sa among enkwentro. Samtang ginpalayag naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ang mga grupo sila man ang enkwentro sadto sa tinaw sa syudad sang Himamaylan. Nagapati si Pasaporte nga nagatabok-tabok lang ang maini sa duha ka probinsya. Ang 94th Infantry Battalion sa idalom sang 303rd Infantry Brigade ang nag-augment man sa amo nga enkwentro. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sa new normal, ang paghalong gid sa aton ni kayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, ang hand washing kag good personal hygiene ang importante gid sa sili nga panahon. So yari na i-rekomendar ko gid sa inyo ang 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Chemical-free pa ini kag very mild sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausar as shampoo para dira sa may mga kaspa, sa may mga punggod, may body odor, kag iba't pang skin diseases, magamit kamo sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kaya ang mangosteen, biskan sadto pa man mga ka-aksyon, ginagamit na sang aton mga katigulangan sa tanan nga nagkalain-lain nga skin diseases. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mabakal sa Huwakong Stores kag Sincere Drug Stores, available man sa mga drug stores malapit sa inyo lugar. Kag mga ka-aksyon sa panahon karon sa tigululan, ang ining mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, likawan ta ini. Kaya mo ni mga sintomas ang COVID, badudahan ka pa iya nga may COVID-19 ka, gali kay ginatrangkaso ka lang, ginaubo ka lang, no? Ang aton sining nga ginarekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, puno ini sang vitamin C, natural ka organic, wala sa preservative, kag himo sa Pure Mangosteen. Nakabato na ini sa mga international awards sa Estados Unidos, gina-export na ini dito sa Estados Unidos. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B-complex man ini, ang B1 para sa aton sining reflexes o nerve, ang B6 para sa aton baga, para hindi kita madali-dali tapikan sang ubo, kang B12 para sa aton nga maayong absorption sang sustansya sa pagkaon nga aton ginakaon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, immune booster ni siya, gababakon sa aton immune system, suno ini sa pagtuon sang Kentucky University. Puno sang vitamin C, natural kag organic, kag himo iya sa Pure Mangosteen. Wala na sang iban pa nga ingredient tingin butang kay hindi ko nami na kung ang santhone bala ngayara sa mangosteen mamixlahan pa sang ibang ingredient. So pure ini siya nga himo sa mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Pag-suspender sa Universal Healthcare Law, ginaduso sang PhilHealth. Samtang Estados Unidos maghatag sang 126 milyones pesos para sa edukasyon sa Pilipinas sa tion sang krisis bangod sang COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala pag
adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapasuspend sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang pagpatuman sang Universal Health Care sa 2021 maud posible nga kulangon ang ilang pondo sa pag-implementar sini. Sa idalom sang layi, tuyo nga himuon nga miyembro ang tanan nga Pinoy kakatagan sang bulig medical ang mga nagapuyo sa malayo nga mga lugar. Suno kay PhilHealth President kag CEO Ricardo Morales, posible nga kulangon ang pondo sang PhilHealth bangod sa COVID-19. Suno sa PhilHealth, magalambot lamang sa 71 bilyones pesos ang ginhatag nga subsidy sa gobyerno, mas madumo sang sa ila ginapangayo nga 150 bilyones pesos. Sa karon ang PhilHealth ang nagabayad sang 43,997 tungtol 786,384 para sa mga COVID-19 patients, depende sa ilang sitwasyon. Ang PhilHealth ang nagkanselar na sa pila nila ka aktibidad kag programa para nga makakinot. Ginbasura sang Malacañang ang ginaduso sang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth nga i-delay ang pagpatuman sa Universal Healthcare Law bangod sa concern sa pondo tugas sang COVID-19 pandemic. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pangabay ni PhilHealth President Ricardo Morales ang wala sang legal basis. Ginpatag ni Roque nga ang ini nga pangabay sang PhilHealth ang nagalapas sa probisyon sang layi. Nagpahanumdum si Roque sa opisyalis sang PhilHealth nga ipatuman ang layi nga napasar, nagligad nga tuig o kon ang gobyerno nasyonal ang magapangita sang iban nga tawo nga mao magahimo sang trabaho. Una ginrekomendar ni Morales ang general delay nga pagpatuman sang Universal Healthcare Program, lakip man ang pagpaiway sa expansion sang primary care benefit. Maghahatag naman ang Estados Unidos ang 126 milyones pesos para buligan ang gobyerno sa Pilipinas sa pagpatuman sang Basic Education Plan sa tunga sang pandemya. Kasunod ng inidriyan sa gihapon ang face-to-face classes bangod wala pa sang bakuna sa COVID-19. Sunod sa Agency for International Development o kon USAID, maghatag sila sa mga Pinoy nga manunudlo sa instruction strategies kag learning materials para sa school kag home learning.
Magabulig man ang US sa Department of Education sa paghimo sang tools para sa literacy skills sa mga estudyante sa tiyon nga magbalik na may sa eskwelahan. Sunod sa USAID, magabulig man sila himo sa mga aktibidad nga pwede mapatuman sa mga ginikanan sa sulod sa balay kag mga partner sa pribado nga sektor kag local media companies para mabuligan ang mga estudyante nga mapadayon ang ila nga pag-eskwela. Ginpahayag ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto nga mas kinahanglan ang kompleto nga textbooks sang sa online classes sa mga estudyante. Sunod kay Recto, mas mabudlay nga iduso ang online learning kung wala sang broadband, wala sang signal, kag wala man sang libro. Dugang pa ni Recto, hindi na cover sang Department of Education ang issue sa internet speed kundi cover pa nila ang pagpanagtag sang libro. Nagapati man si Recto nga ang gobyerno ang may pondo para sa pagbakal sang transistor radios, dapat mayara man sang pondo para sa libro. Sunod sa Senador, umpisa tuig 2017, nagnubo ang pondo sang Malacañang para sa mga libro humalin 3 bilyones pesos, pakadto sa 963 milyones pesos. Na-record naman sa siyudad sa Cebu ang napulo nga napatay o kung pinakamadamo nga nagtaliwan sa ila sa lamang kadlaw bangod sa COVID-19. Ini ang na-record kahapon nga adlaw Huwebes. Base sa datos, may isa nga napatay bangod sa virus sa barangay San Nicolas Proper 1 sa barangay T. Padilla, kag 3 sa barangay Tijero kag Ermita, kag 2 sa barangay Quiyot. Ini ang pinakaramong nga napatay sa sulod sa isa kadlaw umpisa nagligad nga Abril. Bangod sini nagsaka na sa 58% ang mortality rate o kunyara na sa kumis pagsaka nga 1.4%. Na-record man sa Cebu City ang 122 ka bago nga COVID-19 cases gikan sa 34 ka mga barangay. Sa din sa kabugusan ng siyudad sa Cebu, ang may 4,137 ka kaso sa coronavirus, kag 2,078 diri aktibo ang kaso, samtang 2011 naman ang nakarecover sa masakit. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga may salig sa gihapon si Presidente Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III. Iniapesar sa desisyon sa Office of the Ombudsman nga magpatigan sa investigasyon kay Duque kag iban pang opisyal sa DOH angot sa ginaligar irregularidad sa pag-akto sa COVID-19 pandemic. Sa press briefing, ginpahayag ni Roque nga kumpiyansa si Duterte nga masabat ni Duque ang tanan nga alegasyon. Sadtong Miyerkules, Hunyo 17, sang nagmando si Ombudsman Samuel Martires nga magtukod sang Joint Investigation Team agud imbestigahan ang mga opisyal sang Department of Health. Hindi pag-release ang gobyerno nasyonal ang second tranche ng ayuda sa dalam sang Social Amelioration Program sa tion nga hindi man-liquidate ang first tranche ng cash aid. Sunod kay Social Welfare Assistant Secretary Jocelyn Niwane, importante ang liquidation para masiguro nga isa lamang sa miyembro sang pamilya ang nakabaton sang ayuda. Doon ang paniniwan madamo na sang LGU sa nakatapos na liquidate apang kung hindi matapos ang bugos ng riyon, hindi sila makaribuk sang pondo. Sa second tranche ng ayuda, 17 milyones ka mga pamilya makabaton sang ayuda, lagip na ang 5 milyones ka pamilya sa bilog nga pungsod kag 12 milyones ka pamilya sa mga lugar nga inpaidalom sa Enhanced Community Quarantine. Ang DSWD amo ang mga panguna sa paghatag sang ayuda para sa second tranche upod ang bulig sang pulis kag mga soldado. Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga dapat mag-leave si DOH Secretary Francisco Duque III para sa impartial investigation sang Ombudsman angot sa ginaligar irregularidad sang DOH angot sa tikang kontra COVID-19. Suno kay Gatchalian, pinakamaayo nga butang nga himuon para manginpatas ang investigasyon amo ang pag-leave of absence ni Duque. Nagapati si Gatchalian nga hindi maapektuhan ang tikang sa agensya kontra COVID-19 kung wala si Duque sa posisyon bagod madamo man sang Undersecretary ang DOH. Si Gatchalian ang isa sa mga senador nga nagpirma sa resolusyon nga nagapanawagan sang resignation ni Duque bangod sa lack of foresight ni sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ginaabi-abi ni Gatchalian kag ni Senadora Risa Hontiveros ang tikang sa Ombudsman nga investigasyon kontra sa mga DOH officials. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakibalo ka mabalanga sa sini nga panahon, importante gid nga halungan nato ng aton ikayong lawas. Sagod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang imo kinahanglan. Yari na ang Sunzone Plus Gold. Ang Sunzone Plus Gold mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Bagol mayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunzone Plus Gold, mabakal sa mga butika.
Inyong ipamatihan ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,